Sa nagapangunang nga balita, mga balay nga nasunog sa Barangay Benedicto Haro naglabot na sa 90. Lalaki nga nagtuyo mangawat sa mga nasunugan nakastiguhan. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Naabtan sang news team ang pamilya Aguilion nga nagapanipon sang coins sa tunga sa mga nasunog gagamit. Nagalaom ang mga ini nga bisan paano may bilin pa ang unod sang ilan nasunog nga alkansya. Tatlo ka tuig ini nga ginsupot sang padre de pamilya para sa iya kabataan kag sa mga emerhensya sang pamilya. Ginabanta 10,000 pesos na kontani ang unod sang alkansya. Panglulugas ko sa balay, sa pande, sa mga kuryente, mga bugas. O, ito may mimo. Wala naman sa nasalbar bisan anong nga gamit ang iban nga nasunugan. Nagdalagan to to bali libo to kay hindi ko din ako nakaagyo. Ara na dang kalayo to yung ko babay na lang da. Luwasan lang ko galingon mo. Nalakip ang balay sa pamilya Aguilion Cagreno sa 90 nga gintupok sang kalayo sa Barangay Benedicto Haro kahapon. 86 diri ang totally gutted. 113 ka mga pamilya ang apektado nga ginabugusan sang 387 ka individual. Kalabanan sa mga nasunugan, temporaryo nagsailo sa evacuation center. Ginatudlo naghalin ng kalayo sa ikaduwa nga panalgan sang balay ni Federico Gonzales. Ila kabulig ang tao sa balay antes sang sunog. May nag-spark. Sa pag-spark, bali may nabilin di nga babayi nga gintulinan niya nga mangimos di. Bali dalom waya kabati sa sang park. Wala gin mine. Malapit 700,000 pesos ang danyo sa ginbilin sang sunog sunod sa BFP. Palyado nga linya sa kuryente ang posible kausa. 24 na ka-insidente sang sunog ang na-record sa syudad humalin Enero 1 tubtob Pebrero 16. Kalabanan diri, electrical in nature. Mas gamay-gamay last year so ang kuryente natin malay i-check yun time to time kung may diferensya seek assistant sa license technician. Samtang sa baylong nga unungan, nahimo pa sang 42 anyos nga lalaki nga mangawat sa mga nasunugan. Sa video, makita niya gintapungol pa ini sa pila ka mga residente sang nadiskubrihan ang yamudos. Ang lalaki ang residente sang La Paz. Wala na inigin kusuriya sang kabalisan, bungod nag-areglohan man ang magtimbang nga bahin. Kita man naton nga daw halos nakabalos man to ang pila ka mga pumuluyo sa iyak. Hindi man to basta-basta ang nadangta niya dito. Sa bahin naman to sang alleged nga kawatan, wala naman plano pasaka kaso sa mga nagkuyog sa iyak. Upod Carmel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.